podcast. Ako si Pastor Ipapasakar nga sa karon, pastor sa Bay City Fellowship Baptist Church kag sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Nagapasalamat kita sa Ginoo. Excuse me. Nga makapadayon kita sa pagpaambit, pagwali kag pagtudlo sang pulong sa Ginoo pinaagi sa sining istasyonan sang radyo. Karon ang passage nga aton pagpamalandungan makita sa naunang Korinto kapitulo 1 bersikulo 20 tubtob sa bersikulo 25. Sa diin bala ang maalam, diin bala ang iskriba, diin bala ang manugbais, sining panuigon. Wala bala pagpakabuanga sang Dios ang kaalam sang kalibutan. Kay sanglit sa kaalam sang Dios ang kalibutan paagi sa iya kaalam wala makakilala sa Dios. Namutan sang Dios ang pagluwas sa mga nagatuo paagi sa kabuangan sang amon ginawali. Kay ang mga Hudiyo nagakinanglan sing mga tanda, kag ang mga Griego nagapangita sing kaalam. Apang amon ginawali si Kristo nga ginlansang sa krus nga sa mga Hudiyo kasandaran kag sa mga hintil kabuangan. Apang sa mga tinawag, mga Hudiyo kag mga Griego, si Kristo amo ang gahom sang Dios kag kaalam sang Dios. Kay ang kabuangan sang Dios maalam pa sa mga tao, kag ang kaluyahon sang Dios makusog pa sa mga tao. Kabay abyan ang Ginoo magahatag sang katinawan sa sining nga passage agod nga mahangpan naton ang buot silingon sa sining mga bersikulo. Si Apostol Pablo isa ka tawo nga reliyoso. Siya isa ka tawo nga edukado. Kag siya isa ka tawo nga respetado. Reliyoso tungod kay siya isa ka Parisiyo. Edukado tungod kay siya nagtuon sang kasuguan ni Moises o kunang Tura, pinagi sa pagtudlo sa masiling naton isa ka Doctor of Laws na si Gamaliel. Kag isa siya ka respetado nga tao tungod kay siya nanginsakop sang Sanhedrin, ang Korte Suprema dito sa Jerusalem sa iya nga panahon. Pero sang siya ginsugata ni Ginoong Hesus sa dalan padulong sa Damascus, nagbago ang iya panglantaw sa kabuhi, ang iya panglantaw sa iya kaugalingon, kag ang iya panglantaw sa mga tao. Ginisip, ginkilala niya ang iya kaugalingon subong nga pinadala, tinawag nga tao nga may minsay para sa makatawhan sa kalibutan. Iya nakita nga ang kalibutan kinahanglan tudluan, walihan sinang maayo nga balita. Pero madamo sa mga tao nga nagsikway sa iya kag sa iya nga minsay. Ginisip nila nga ang wali o kon ang minsay ni Apostol Pablo isa ka kabuangan. Ang mga tao nga gintawag mga maalam amo ang mga tao nga edukado sa sadto nga panahon. Ang mga tao nga gintawag mga eskriba, mga tao nga nagasulat sa mga balita kag sang madamo nga mga informasyon nga ginakinahanglan sa katilingban. Ang mga tao nga manugbais sa sadto nga panahon amo ang mga debatidor dito sa Athens kag sa nagkalain-lain nga mga plaza sa diin nagapakita ang mga tao sang ila ihibalo kag sang ila mga paghangop o kon kaalam pinagi sa mga pagdebate. Pero ato nakita nga sa tubangan ni Apostol Pablo, ini tanan walay pulos kay amo ini ang pagpabugal sang tao sa iya abilidad, sa iya nga pag-angop, sang iya ihibalo, kag sang iya kaalam. Ini nga mga tao sa kalibutan nag-isip nga binuang ang minsay ni Apostol Pablo, ang minsay na nungod sa cross. Pero nagsiling siya wala bala pagpakabuanga sang Dios ang kaalam sang kalibutan. Sa pagamatod bisan ikaw may
nagkalain-lain nga degrees, masters, doctorate sa philosophy, sa medisina, sa edukasyon, sa public administration, etc. Kung ikaw wala sing kaangtanan sa Dios pinaagi sa pagtuo sa kay Kristo Jesus, maisip kag makilala nga ining imo ihibalo abyan, wala sang kapuslanan sa pagpadala sa imo dito sa ginharian sang Dios. Ining aton nga kaluwasan, libre ini nga dulot. Basta dulot gani sa pagkamatuod, libre na naabya, no? Libre nga dulot sang Dios. Sa Roma 6:23, kay ang bayad sa sala kamatayon, pero ang bunayag nga dulot sang Dios kabuhi nga wala sang katapusan dira sa kay Kristo Jesus. Kag hindi ini maangkon pinaagi sa intelligence sang isa ka tawo. Kinanglan ang pagpahayag sang sini nga kamatuoran kag minsay pinaagi sa pagtudlo, pagwali, pag-broadcast kaangay sini sa mga katawhan sa kalibutan. Kay sanglit sa kaalam sang Dios, ang kalibutan paagi sa iya kaalam. Ang kaalam sa kalibutan wala makakilala sa Dios. Namutan sang Dios ang pagluwas sa mga nagatuo paagi sa quote-unquote kabuangan sang amon ginawali. Ginbato na lang ni Apostol Pablo ang ginhambal sa mga tao na nungod sa ginawali ni Apostol Pablo nga ini binuang. So gingamit niya ina nga pulong nga ginhambal niya diri. Namutan sang Dios ang pagluwas sa mga nagatuo paagi sa kabuangan sang amon ginawali. Kaya mga Hudiyo sa sadto nga panahon kag bisan pagani karon nagakinanglan sing mga tanda sa mga signs sang mga milagro, kag nagasiling diri ang mga Grigo nagapangita sing kaalam. Kung sa aton pa sa pagkamatuod, ang mga Hudiyo ginpahayagan man ni Ginoong Hesus sinang mga tanda. Hindi bala nga naghimo siya sang tubig, subong wine? Hindi bala nga siya nagbanhaw sa mga patay? Hindi bala nga ang mga masakiton iya nga ginayo, ang mga piang nakalakat, mga bungol nakabati, ang mga bulag nakakita, ang mga apa nakahambal? Kadamo sa mga milagro nga ginhimo ni Ginoong Hesus. Pero may bahin sa balang kasulatan nga si Jesus naguntat na sa paghimo sa mga milagro, sa mga tanda, sa mga signs. Kaya mga tao hindi man magtuo sa gihapon sa iya. Busa, madamo sa mga tao karon nga gusto sa mga signs, sa mga milagro, mga mulumilagro nga napahayag sa mga tao. Ako na kita nga sang wala pa nakaabot inang sinaton prophet nila. Wala pa man gakurog ang tao. Pero sang hikap na ang prophet quote-unquote nila, natumba kag nagkurog, nagkudog-kudog ang tao. Amo balay na ang sign nga ginapangita sa mga tao. Abi ninyo ang pinakamaayo nga sign nga ang tao nakaangkon sa kaluwasan amo ini. Nga sang una, siya isa ka gambler. Isa siya ka sugarol. Pero sang nakasugata siya sa kay Kristo Jesus, pinaagi sa iya nga paginulsol sang iya mga sala. Kag sa iya nga pagsalig sa kay Kristo Jesus, ang iya nga sweldo, iya na intriga sa iya asawa. Sang una, nagabakal siya sang bino, nakasugata sa kay Kristo Jesus, nagabakal na siya sang bugas kag pagkaon para sa iya nga pamilya. Sang una, nagadiretso siya sa iya mga barkada. Sa tapos nga nakabaton siya sang iya soul kun sweldo, karon nagadiretso na siya sa iya asawa kag iya pamilya. Kag nga sila kinasadya sa pagkaon, sa paghiyambitay subong isa ka panimalay. Ang isa ka babae o kung lalaki nga immoral, nakasugata sa kay Kristo Jesus, iya ginsikway ang iya immorality.
ang isa ka tawo nga dali mangakig nakasugata sa kay Kristo Jesus karon siya isa ka mapasinsyaon, mapinasayloon kag masignaton gani mabuot na klase na sang tao. Ang pagbago sang isa ka tawo gikan sa pagkamakasasala padulong dira sa pagsunod sa kay Kristo Jesus, isa ina kadako nga milagro. Madamo sa mga tao nga ginsiling nga sila nag-ayo sa ilang mga masakit. Apang sa tapos ang pila ka bulan o kung pila ka tuig, nagbalik man sa gihapon ang masakit. Kung sa aton pa, ina nga mga milagro, temporaryo. Pero ang isa ka tao nga nagbag-o sa iya nga kabuhi, tungod sa iya pagsalig sa kay Kristo Jesus, isa ka malig-on nga tanda o sign, ebidensya sang buhat, trabaho, sang bugay, kag kaluoy sang Dios sa kabuhi sa isa ka makasasala. Abyan, dangop ikaw kay Kristo Jesus kay siya magahatag sa imo sang kabag-uhan sa imo nga kabuhi. Ihatag niya ang kabuhi nga wala sang katapusan, ang kaluwasan sang imo nga kalag gikan sa linaw sang kalayo. Ang kasiguruhan, ang kadaugan batok sa tentasyon sa kag mga problema palaligman sa imo nga kabuhi. Kagatagan niya ikaw abyan sinang paglaom, bulahan kag buhi nga paglaom, inang pagbalik sa aton dako nga Dios kag manluluwas nga si Ginoong Jesucristo. Ako lang ni padayono nagasiling nga ang mga Griego nagapangita sing kaalam. To them, there is no reason or logic nga napakita dira sa minsay sang kamatayon, paglubong, kag pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Para sa mga Hudiyo, there is weakness in that cross. Para sa mga Griego, there is no logic in that cross. But for us, who believe, siling sang balahan kasulatan, na angkon naton ang kalinong, ang kasiguruhan, ang kaluwasan, kag ang husto nga panglantaw sang kabuhi. Aton hangpan ang aton kahapon, nga napunan siguro sang bisyo kag sala. Nahangpan naton ang katuyuan sa aton kabuhi karon, kag may kasiguruhan kita sa aton nga palaabuton. Abyan amoy ni ang maayo nga minsay, maayo nga balita nga ginapahayag sa gospel, good news, the gospel of the cross of the Lord Jesus Christ. I hope nga ini nga minsay nakahatag sa imo sang katinawan kag ihibalo o kung kaalam nanungod sa kabuhi sang tao kag sang plano sang Dios sa pagluwas sa mga makasasala. Ako si Pastor Epafras Sacar, mag-agda sa imo sa pag-upod sa akon sa pag-ampo. Diyos nga balaan, gamita ini nga minsay sa paghatag sang kapawa o kasanan sa mga ara pa sa kadulong, ara pa sa mga pagpangduwa-duwa, ara pa sa kahadlok sa palabuton. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Abyan, salamat gid sa imo nga pagpamati sa sining istasyonan sang radyo. Sa gihapon, padayon kita sa pagsunod sining aton programa, ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast.